Karong adlaw Lunes, Agosto 29, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Ang balitang ito. Yes, good morning mga ka-action and good morning Action Doors. Mayong aga, Action Boy, kag sa mga ka-action ta, good morning. And happy Happy holidays. Monday and happy holiday. Holiday, Sana kag- all long weekend, no? Oo, kay subong adlaw is National Heroes Heroes Day. Day, So ginadumdum naton ang mga national hero naton, no? Hindi lang niya si Rizal kay datanan nga mga heroes naton ginadumdum naton, no? Kailan man yung Rizal Day. Lain man na iya. So, may aragin kita nga adlaw para kay Dr. Jose Rizal. Yes. Ah, Kabongga sa imo sa mga bio orange, ang face mask orange. yes. Very Cynthia. Ano? Very Cynthia. Cynthia man? Bilya. Kay orange ka ba na ilan? Hindi ni Berry Buboy Kabalo. Samon si Sino na saya? Samon ka, wag kagawad Ah, mo sa na. inyo daya. Orange na siya nga favorite color man. Ay, bongga. Sige ti sa mga aton dira nga mga specialist mga estudyante, amo ning adlaw nga bidumduman yo man ang aton nga mga baganihan sa pungsod, no? Yes. Nga nagpakig-away para nga maangkon naton ang aton nga freedom Yes, o kahilwayan. kahilwayan. Sige. Kag maayong aga dira sa aton nga mga drivers, mga tricycle drivers. Good morning. Mga tricycle drivers. E-trike, e-bike. Good morning dira sa inyo, no? Kagi nag-greet ko lang bala ni Action Boys ang happy birthday. Aha. Ang friend ko nga masaligan gid. Aha. Kag beautiful. Wala kagi dasma. Wala kagi dasma, kag wala kagi sido. Kumpleto sa injection. Yes, Pati sa rabies ko. Kompleto, Kompleto, tanan-tanan. Pati sa monkeypox advance. Happy birthday, future attorney Charity De La Vega. Oy, si Charity birthday Yes, subong adlaw. okay. Very charitable nga dan sa iya. Institution. So, Happy birthday, Charity De La Vega. yes. Barangay Alihis na siya, no? Aha. Iya, tiyo niya na da si ano? Si Kapitan? Kapitan na De La Vega. So, happy birthday, Chari. Chari. Sorry. Happy birthday. So, makita ay kami karon. Kay Igtrit ka. Igrit siya ka. Itrit siya ka. Itrit siya ka. Ay, Pero very sila good. kayo sa akon, disiga na da kay kablang bayan. Kalai. Itrit mo siya kay birthday niya. Makop doon ta si Boy Dura kay Marco. Ay, sorry. Kalai. Kamu lang kay kamuya ang Gani, BFF. friendship. Oo. Kag basi by November, I think, dumagraduate na ni siya sa law. Ay. Law school. Sana, So, may tagapagtanggol na tani. Correct. Pwede Sa ka na mga ka dati. abusar. Oo na. May kuwan nga simul mo, talk to my lawyer. Bongga. Kaya bisan na small but terrible. Verde. Sumbago niya kaya. Ni Messia Roques, morning dira sa imo, kay anak-anak Rufel. Grabe niya kon anak-anak Rufel. Melile Oligo, kag Dennis Richard Tibor Roma, morning sa inyo. Ana Sinoro, kag kay Boyko Saddam Hussein sa Selita Village sa Barangay Alihis. Rochelle Matandak, good morning man, kag Billy Albay, Rochelle Fulgencio Susana, kag kay Athea Kim Eriman. Uy, wala namang klase. Way klase subong, no? Hindi pa kayo balon. Bongga. Edziel Casiple Osorio, mayang aga man dira sa imo. Kag sa aton nga mga panindahan aga pa, good morning sa inyo ha, sa naglain-lain nga mga merkado nato, no? Kay Selva Hamile, morning man. Kag sa aton nga mga jeepney drivers, dira ka mga taxi drivers, mayang aga, no? Especially sa mga taxi drivers kay sa aton OTTG. Yes, good morning. Mayang aga sa inyo sa mga miyembro sa Operation Tulong Task Group. Good morning man, no? Kag dira sa may sige, standby kita na yung iban karon naman. Standby na sa aton nga mga balita lokal.
This time check is brought to you. Número 1. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, apat na ang kumpirmado nga patay matapos malumos sa kabilangan-bilangan reef nga sakop sang barangay Daga sa siyudad sang Cadiz kahapon sang hapon Agosto 28. Sunod kay Cadiz City Coast Guard Commander Chief Petty Officer Joel Taganile, nagpaligo sa baybay ang 16 ka mga persona sang natabo ang insidente. Sa datos naman gikan kay Dr. Camille Ledesma, ang mga napatay ang kilala nga Sanday Marlene Aguirre, 33 anyos, ang bata sini nga 15 anyos nga lalaki. Si Rememar Ocon, 31 anyos, kag ang 13 anyos nga lalaki, kag tanan residente sa barangay Zone 1 sa siyudad sang Cadiz. Samtang, luwas naman sa katalagman, Sanday Jonalyn Drama, 45 anyos, ang 4 kag 7 ka tuig nga kabataan, Alex Simon Christian Aguirre, 20 anyos, Glacy Marabe, 39 anyos, kag Laika Cuelo, 26 anyos. Dunga pa ni Taganile, tuyo kung tanay nga salbaron sang pamilya si Mark John Aguirre matapos na lumos apang bagod sa mapaskog nga balod sa dagat na lumos man ang iloy sini nga si Maylin Aguirre, Michael John Mirabe kag Rememar Ocon. Sa karon, 7 ang nagpabilin sa ospital para sa pagbulong samtang nakapauli na ang 5 kaiban pa. Going doon nga papunta doon nga paligo lang sana sila, magsuswimming lang sana sila. So naabutan sila daw ng low tide. So yung kasamahan nila nalunod. Yung pag narescuehan sana ng mother po, kasang tito niya, nasama rin na nalunod. So ganun ang nangyari doon. So 4 confirm patay. Naluwas? 12. So totally 16 sila, sir. Ang kabayan sa pahayag ni Philippine Coast Guard Commander Taganile. Ginpayag sang isa sa mga survivors sa nagluntad nga insidente sa kabilang-bilangan reef nga sakop sang barangay Daga, siyudad sang Cadiz kahapon sang hapon Agosto 28 nga trabahante sila sa isa ka lending company kang naghagaray lamang nga magpaligo sa baybay upod ang ila pamilya. Sunod kay Alex Simon, nag-arkila sila sang pump boat kag amo ang padulong sa tower nga nahamtang sa tunga sang kabilang-bilangan reef pasado las 8 sang aga kag natala na kuntani nga magpasugat las 3 sang hapon. Dugang pagulpi lamang nagbaskog ang current sang tubig, rason kung nga wala gilayon makatakas ang 15 anyos nga bata ni Maylin Aguirre. Nagapanawagan naman ang Philippine Coast Guard Cadiz Station sa publiko nga likawan ang pagpadulong o kung pagpaligo sa kabilang-bilangan reef nga sakop sang barangay Daga sa siyudad sang Cadiz. Suno kay Petty Officer Joel Taganile, madugay na nga ginadumili sa lokal nga pamunuan sa siyudad sang Cadiz ang pagpadulong sa mga lugar. Sa paglaragway ni Taganile, delikadong lugar kag kantilado. Sa inisyal nga report, wala nagapag-iangot ang mga biktima sa Coast Guard antes sila magpadulong sa kabilang bilangan reef. Sa iban nga balita lokal, na kumpiskar sa duwa ka mag-utod nga babayi ang masobra 2 ka kilo sang illegal nga droga sa joint buy-bust operation sang Regional Police Drug Enforcement Unit kag Silay City Police Station kahapon sang aga Agosto 28 sa Sitio Dapdap, Barangay Lantad, siyudad sang Silay. Anadakpa na mosanday Angie Dumdumayak alias Tumboy, 30 anyos kag Angeline Dumdumaya, 25 anyos, nga lunsay residente sang Sitio Dapdap, Barangay Lantad, siyudad sang Silay. Ang mag-utod ang ginakabig nga high-value individual o kon HVI kag na-recover sa mga suspect ang isa ka nut-tied kag 2 ka ziplock nga may unod nga ginasuspetsuhan shabu nga ginabulubanta nagabalor sa masobra 13 milyones pesos. Nakumpiskar man ang iban pa nga maggamit angot sa transaksyon sa illegal nga droga. Sa karon, yara na preso ang mag-utod sa Silay City Police Station kag natala ng ipaydalom sa drug testing. Samtang ginkumpirma naman ni Police Staff Sergeant Richard Di Maala, traffic investigator sa Police Station 3, nga 3 na ang patay sa aksidenteng sa isa ka tricycle kag Chevrolet nga truck. Las 7:35 sang gabi sa Agosto 26 sa tubang sang Forbes Hill sa Circumferential Road, Barangay Bata, siyudad sang Bacolod. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Di Maala nga alas 9 pasado sa Biyernes ang gabi na patay samtang inabulong sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital si Marciano Mahilom, 40 anyos. Samtang kahapon Agosto 27 naman napatay man ang bata sini nga si Luisa Mahilom, 17 anyos, kag lunsay nagapuyo sa Hacienda Pait, Barangay Matabang, siyudad Santa Lisay.
Madumduman nga patay on the spot ang bayaw sa mga biktima nga si Reynald Porras, 35 anyos. Sa karon nagapabilin pa sa custodial facility sa Police Station 3 si Ervi Di Pedro, 48 anyos, driver sa truck kag residente sang Barangay Malingen sa siyudad sang Bago. Ginpahayag naman ni Di Maala nga ginahanda na sa kapulisan ang kaso nga reckless imprudence resulting to multiple homicide and damage to property batok kay Di Pedro. Madumdumaan nga ginamaneho ni Marciano Mahilom ang Rusi tricycle sang gulpi lang ini nagliko sa highway. Ka-aksidente naman nga namungguan sa truck nga ginamaneho ni Di Pedro. Patay man ang motorcycle rider sa aksidente sa Dalanon Las 12 Jess kapon sang Kagahon, Agosto 28 sa Circumferential Road, Purok Pine Tree, Barangay Bata, syudad sang Bacolod. Ang napatay ang ginkilala kay Jefferson de Costa, 28 anyos, tumandok sang Barangay Bato, syudad sang Sagay, kag temporaryo nga nagapuyo sa 4th Road, Fortune Town, Barangay Estefania, syudad sang Bacolod. Sini siya nga pagpangusisa ni Police Staff Sergeant Richard Maala, ginamaneho ni de Costa ang iyang motorsiklo sa Circumferential Road. Sa aksidente sini nga nabungguan ang nalikod nga bakin sang Isuzu wing van nga nagapondo sa kilid sang dalan. Ang truck naman ang ginamaneho ni Alfredo Cosio, 28 anyos, kag residente sang Purok Andan Zone 3, Pepsi, Barangay Bata. Dugang pa ni Di Maala si Di Costa ang gindeklarar nga patay sa emergency responders matapos makaangkon sa madalong nga pilas sa lawas. Si Cosio ang preso naman karon sa custodial facility sang Police Station 3. Naaresto naman ang top 1 most wanted person sang Talisay City PNP sa pagserbis sang warrant of arrest sa Barangay Alegria, Banwa sang Murcia, pasado launa ang takna sang hapon sa Agosto 27. Ang gindakop ang ginkilala kay Andy Andrade, 31 anyos, sang sitio Igcalayo, Barangay Santa Cruz sa Banwa sang Murcia. Sunod kay Police Lieutenant Abigail Durasco, ang Deputy Chief of Police ng Talisay City PNP. Si Andrade ang may warrant of arrest sa kaso ng murder nga permado ni Honorable Sulin Louis Holingan, ang presiding judge ng Regional Trial Courts Branch 53 sa siyudad ng Bacolod, kagin papanaog sa noong Abril 23, 2021. Wala sang piyansa ang idala na ang korte para sa temporaryo kahilwayan ni Andrade. Preso karon si Andrade sa custodial facility sa Talisay City Police Station. Actually, no, last November 2020 niya na kaso ay Barangay Kabatangan. Yes, sir. Okay. Muna nga last na sa iya, tik sa amon from aton mga sa aras sa Memorsia. Muna nga nagapon gin at ikaw na nga muna Arestado ang isa ka high-value individual sa buy-bust operation sa Cabancalan City Police Station sa Purok Tarapol, Barangay Say, siyudad sa Cabancalan, pasado las 11:59 sang gabi sa Agosto 27. Anadak pa ng ginkilala kay Nicole Dolier, 27 anyos, kag residente sang Purok Tarapol, Barangay Say sa mga syudad. Sulod kay Police Lieutenant Jumel Salardang, Deputy Chief of Police ng Cabancalan City Police Station, si Dolier ang ginakabig nga high-value individual bangod nga ini siya, anadak pa na sadto bangod sa illegal nga droga. Subong si Dolier ang nadakpa naman bangod sa pagbaliga sang illegal nga armas. Nakumpiskar kay Dolier ang isa ka unit sang 357 Magnum revolver, kaga loaded sang 3 ka wala naglupok nga bala sang kung wala ka naglupok nga bala. Na-recover man ang 2,400 nga buy-bust money. Preso karon si Dolier sa custodial facility sang Cabancalan City Police Station. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:15. Kaso sang dengue kag leptospirosis, padayon ang pagsaka. Samtang pagpanagtag sang bulig pinansyal sa mapigado, pag-usik lamang sang pondo. Suno kay Finance Secretary Benjamin Jokno. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balitang Bayan numero 1. Kag sa Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puerte! Sige. Good morning dira sa kay Jimmy Latido Sr. sang Purok Kawayanan sa Barangay Mailom, Bago City. Morning dira sa imo, amigo Jimmy. Kay Vivian Isplagera. Wait lang. Kay basta kuan gani ko short ko gani di sa akon nga ano ho. Hindi kitaon sa imo. Hindi kitaon. Vivian Isplagera. Valyespin. Valyespin. Valyespin, ha? Sa monitor lang ko di sa balay ni Action Eden. Ay. Ha? Monitor na sa balay ni Action Eden. Action Eden? Ano na sa? Action Door monitor lang ko di sa balay ni Action Eden. Uy. Ara ka na sa balay. Ara ka na sa balay ni Action Eden. Ara siya sa balay ni Action Eden. Si Vivian, wait lang. Basi siya ning kwan? Okay. Ilang nga stewardess, hindi? Stewardess. Kabiri aeroplano. Siya ni Go. Gali. I remember. Tumang ko lang silang Aiza eh. Tibog taon na si Den. Ara da sa si Way da sa. Uy, siya. Siling ko giden. Hindi ka naman Den. Wala ka ko siling ni Vivian. Kay Ma'am Vanessa Mayo, morning dira sa imo. Kay Dr. Matt Mayo, dira sa may Minnesota, USA. Evelyn Sinaon, kag Alan Marlinko. Good morning, man. Sige, ikaw na. Ay, sige ko na yan. Kay Nini Jean Cabato is watching. Hi, good Ne. morning, mother. Morning, Ne. Bongga. Kay Ronaline Nicole, good morning. Kaga Dennis Nuestro, good morning sa imo, sir. Maricel Alonsabe, good morning. Kay Telma Pihida, Sean Kadungon, Hope Sabudugo, Eileen Artilado, Emily Pederoso, Jo Marie Danong, Gamay Danong, Tagala Castellana naga-monitor. Salamat, Yes. kag maayong aga dira sa inyo. Kay Andrea Amanda Jaime, good morning man. Watching from Grandville 1, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Good morning. Miss Homa Lumena, good morning sa imo. Che Zamora, good morning man. Kay Connie Laparan, dira sa may Pandanon DSB, maayong aga man sa inyo. Matugnaw nga aga dira sa inyo. Kay Alex Monteza, good morning. Kay si Puding, si paring Bia, Jonathan, ni Action Lain naman Boy. na iya nga kuan. Si Puding naman yan. Alam mo, sina-block naman to gurong. Palihog tamyo kay Kumari Star Mayo and Kumari Jinky. Sige, kay
Belated happy birthday kay Marnie Kirao kahapon. Atong Beshi. Kahapon. Gali. Birthday ni Marnie Kirao. Ahas. Happy birthday na sa imo, Marns. Marns. Mars. Dungan sa birthday ni Mark, very tipid, no? Dungan sa birthday sang iya nga boyfriend. So, very tipid ang celebration. Correct. So, Sana dapat pangita ka man sang boyfriend, tani nga pre ka mo birthday. Bye, Kim. Ay, sorry. Sakay Teresa Linaha Kayaw, good morning man dara sa imo sa Baguio City. Kanami uno sa inyo face mask ay baw. Ano naman? Okay, action boy gid gali ang unang seniority. Ano naman? Hindi ko kaya gets. Kay 27 years ka na ako sa Action Radio. Sa interview siguro sa mga OJT ta. Okay. So, una pag Action Fred eh. Ay, hindi kayo sa Action Radio. Ano eh? Mas una ka sa kaya. Mas una ko sa iya. Sa Action Radio. Sige. Para na ko sa Action Radio, si Action Fred line pa nga station. Nangahoy pa to. Pero kung sa radyo ya, una gid sa. Posible maguro mag-una ka. Gamay pa ko pamati na kuno. Gamay ka pa. Wala ko si Action Fred so nagadrama na siya. Perfect. Hello, Ma'am Van, dara sa inyo. Upod kay Doc Matt Mayo sa may Rochester, Minnesota. Sakay Esther Lynn, good morning man dara sa imo, na? Kag sakay Jean Buarom dira sa Baguio City, good morning. Jenny Sulgon. Si Jean Ignacio, musta na? Ay, hindi mo si kay Action Ida nagaliya sa Barlia Dulid man na sila sa taga Barlia Dulid man. Sige. Si Virgil Gaspi Colosso, good morning man. Akong classmate na bala, si Rica Yulo. Good morning dira. Kag Action Boy, congratulations kay Bibi Mascolino Ay, sa oo. wakas, RMT na siya. Wow. Congratulations, B. Dito siya karon na sa Registered MT. Medical technologist. Congratulations sa kay Johanna Marie Yulo Mascolino for passing the examination for medical technologist. Yes. Kay Market Tribe, good morning man sa imo, kay Kimpo Yulo, kay primo ko da Joseph Martin Yulo, morning man. Morning. Sa kay Pilar Angeles Canha from La Castellana. Galicia nagligid ka pamati sa Action Radio. Okay, Norbing Galicia, kag Kimpo Yulo, kag Gina Galicia gali. Good morning sa inyo. Sa akon man mga classmates man dira sa kay Nikki Villanueva, good morning. Sa kay Father Joel Roques dira sa Barangay Maaw. Siya na dang Paris Priest sa Barangay Maaw, may pari ko yung classmate. Wow. Hindi kaya maglawlaw. Pwede ka kumpisal anytime. Yes. Rosalie Reyes, may agaman dira sa imo. Si Lerma Ilonggo, good morning man. Na-meet na sila kapon. Freda Chuatico, morning. Kag kay Lalaine Chuatico. Si Konsaya sa may sa National High School. Mistra ko nanda siya. Sa ilan ni Tita Mohana. Sino ka na? Si Lalaine Chuatico sa National High School. Ramon Torres National High School. Ramon Torres National High School sa Extension. Sige. Good morning. Standby sa aton mga balita national. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtub lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:27, sanitarya na sang mga balita nasyonal. Padayon ang pagtaas ang kaso sang dengue kag leptospirosis sa pungsod karon nga tuig nga parehos nga pataas ikumparar sang 2021. Sa datos ng Department of Health, naka-record na sang 118,526 ka kaso sang dengue halin Enero 1 tubtob Agosto 6, samtang may 1,411 ka kaso sang leptospirosis sa amuman nga panahon. Mas mataas ang 153% ang kaso sang dengue sa karon ikumparar sa 46,761 sa amuman nga bulan sa tuong 2021, samtang mas mataas man ang kaso sang leptospirosis sang 22% ikumparar sa nakaligad nga tuig. Halin Hulyo 10 tubtob Agosto 6, naka-record sang 29,586 ka kaso sang dengue. Sa din pinakamataas ang gikan sa Region 3, kasunod ang NCR kay katatlo ang Region 6. Mayaran man sang 399% ang napatay sa dengue o kung katumba sa 0.3% nga case fatality rate sa bugos nga pungsod. Pinakamataas nga may na-record nga kaso sang leptospirosis ang NCR, sunod ring Region 6, kay ikatatlo ang Region 2. Sa bugos nga pungsod, naka-record na sang 188 ka pasyente nga napatay sa leptospirosis nga katumba sini sang 13.3% nga case fatality rate. Ginpahayag ni Finance Secretary Benjamin Jokno nga pag-usik lamang sang pondo ang pagpanagtag sang bulig pinansyal sa mapigado nga pamilya nga napektuhan sang COVID-19 pandemic. Sa panahon sang pandemya, yara sa 18 milyones ka mga household sa Metro Manila ang nakabaton sang cash nga ayuda nga naglambot sa 5,000 tubtub 8,000 pesos sa panahon sang lockdown sa tuig 2020 sa di nagpadayon sang tubtub tuig 2021. Sa panahon sang lockdown, yara sa 200 bilyones pesos ang ginpagwa sang gobyerno sa emergency subsidies para sa 18 milyones nga low-income household sa Metro Manila sa idalom sang Bayanihan to Heal as One Act. Ginpatag naman ni Jokno nga madamo sa nasambit nga pamilya ang naka-recover na kag hindi na kinahanglan pa sang ayuda nga cash. Sunod pa kay Jokno ang dapat pondohan sang Department of Social Welfare and Development ang pension sa mga senior citizens sa diin nga dapat kayuho naman ang sistema sang National ID para ining mangibasihan sa pagpanagtag sang benepisyo. Gin-report man sang Department of Finance sa Senado nga yara sa 102 ka empleyado sang Bureau of Customs kag Bureau of Internal Revenue ang napapanaugan penalidad bangod sa irregular nga aktibidad nga may kangtanan sa pagbayad sang buwis halin sang 2016 tubtob sang 2022. Sunod kay Senator Sherwin Gatchalian, Chairman sa Senate Committee on Ways and Means, nga sa madamo nga kahigunan ginagamit sang collecting agency ang puder sine agud lagson ang taxpayers bisan sa sala nga paagi rason nga dapat mahimo layina ang Taxpayer Bill of Rights and Obligations agud mapauntat ang nasambit nga buluhaton. Base sa investigasyon sa nakaligid nga Abril sang Revenue Integrity Protection Service ang DOF nga pila sa empleyado sa Bureau of Customs kag BIR ang imbolbado man sa illegal nga buluhaton. Sa 468 nga ginimbestigahan na lin Hulyo tuig 2016 tubtob Pebrero tuig 2022, 16 ka empleyado ang na-dismiss, napulo ang napapadudan nga guilty sa mga kaso kriminal, 35 ang nasuspend kag 7 ang hinmanduan nga magbayad sa penalidad.
Sa itong Hulyo, sang among tuig, gin-report sang BOC nga 3 sa mga tinaw sila ang na-dismiss, 27 ang na-relieve, kag 7 ang na-suspend. Nakitaan naman sa dako nga improvements sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD sa ikaduhang kaganan ang pagpanagtag sang cash assistance sa ahensya. Suno kaya Department o DSWD Assistant Secretary Romel Lopez, ini ang base sa ginpatigay nila nga assessment. Una nga nakig-angot ang DSWD sa mga local government units agon magbulig sa proseso sang payout. Ini kasunod sa mga report sa magamo nga pagpanagtag sa paglansa sang programa na kaligad nga semana. Ginkompirma sang DSWD nga nauntat ang pagbayad sa banwa sang buak sa Marinduque bangod sa pagdamo sa mga walk-in applicants. Liwat yin pahayag sa ahensya nga wala nila ginaengganyo ang walk-in sa paghatag sang cash assistance para sa kaayos kag kaluwasan sang tanan. Natapos ka nakuha na ni Anay Senator Manny Pacquiao kahapon sang Sabado nga adlaw niya sining master's degree gikan sa Philippine Christian University. Natapos ni Pacquiao ang Master in Management, Major in Public Administration. Kaupod niya nagtambong ang asawa nga si Jinky sa 79th Commencement Exercises sang PCU nga gipatagan sa Philippine International Convention Center. Madumduman nga sa atong Disyembre 2019, nagtapos si Pacquiao sa Universidad sang Makati nga may degree sa Bachelor of Arts in Political Science, Major in Local Government Administration. Isa na naman ka Pinay nga nag-edad 74 anyos ang naging biktima sa pagpanakit sa New York City sa tunakaligad ng Miyerkules. Sa isa ka advisory, ginpahayag sa Philippine Consulate General sa New York nga ang Pinay ang nagalakat sa dalan sa Madison Avenue malapit sa East 52nd Street sa Miyerkules ang gulpi gintapungol nga wala sang provocation sa hindi kilala nga suspect. Isa ka social media clip ang gin-share ni Consul General Elmer Cato nga nagapakita sa Pilipina nga natumba kasunod sang pag-atake. Ginpahag ni Cato sa Twitter nga kalabanan sa mga kaso sa unprovoked assaults batok sa mga Filipino sa New York ang ibulbado matigulang nga babaye. Ginpanugyan sa konsulado ang Filipino community labi na ang nagabisita sa New York nga magpabilin nga mabinantayon kag maghalong samtang nagalakat sa mga dalanon. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:33. Sa inyong ipamatihan natin mga balita sa Action Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Action, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyong news team. Action Dorel Kabat. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio!